Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Nagbabatian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Pagtupungulay sa duha ka mga driver sa Dalanon, nakuhaan sa video. 195 ka mga lugar sa Bacolod ginakabig nga red zone sa BFP. Mga drivers kag empleyado sa modern jeepney nagpatigayon sa aksyon protesta. Ginsugura na ang pagpanagtag sang libreng school supply sa Bacolod City. Kag sa Good Vibes, Gintubdan Mountain Resort liwat na nga ginbuksan sa publiko. Atanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, distribution sang libre nga mga school supply sa malapit 66,000 ka mga estudyante ginsuguran sa Bacolod LGU. Kapin 66,000 ka mga estudyante sa 44 ka mga pampubliko nga eskwelahan sa Bacolod City ang nagbaton sang libre nga school supplies. Sa pagpanguna ni Mayor Albi Benitez upod sa lokal nga opisyales kag DepEd officials, ginsugura ng distribution sang school supplies sa Rizal Elementary School kag ETCS 1, 2, 3 kag 4. Halina kindergarten hasta grade 6 students sa mga pampubliko nga eskwelahan ang magabaton sang libre nga school supplies. May 30 million pesos nga pondo nga ginpain sang syudad para ipamakal sang notebooks kag iban pa nga writing materials. Ginpahayag ni Councilor Al Victor Espino ang Committee on Education sang Konseho nga pamuno ginakinahanglan maligwat ang natukod nga ordinansa angot sa pagtalana sang pondo para sa libre nga school supplies para mapasiguro nga mapatuman ang pagpanagtag sini kada school year. Nanakaw kita from 72, ara na lang kita sa 65,000 as of latest count. Pero ini mga school supplies naton is good for everyone. So tanan may makabaton sa school supplies. Pwede amo na modify kita iga mahal ang school. We have to be adaptive. May evolution din dapat sang and attune to the times ang pundo. That's why amo na gina-amend nato ng ordinance so that the administration in the next year may ara flexibility. Sa number 9, pagpain sa pondo para sa Negros Island Region ang isa sa mga talakayon sa ginapaabot nga pag-convene sa technical working group sa Biyernes nga adlaw. Inisulod sa kay 5th District Congressman Dino Yulo nga nagsilingman nga ang pagpanghangkat bahin sa budget kabahin lamang sa birth pains sang bag-o na tukod nga NIR. Wala naman lakip sa National Expenditure Program ang NIR bangod sang nasabit ini wala pa na aprubahan ang pagtukod sa bag-o nga rehiyon sa pagsapol sa Biyernes sulod sa Kayulo. Yara ang Department of the Interior and Local Government, yara ang Department of Budget and Management, kag yara man ang National Economic and Development Authority kag talakayin kung ano ang matabo sa budget. Suno Kayulo, manugsugod pa man lang ang budget season kag isa sa ginalantaw amo sa idalom sang Region 6 kag 7 antes matigayon ng NIR, may budget naman nga na-allocate para sa mga probinsya sa Negros Occidental kag Oriental kag Siquijor. Actually, masugot pa lang ang budget season, bago pa lang nag-submit ang executive department sa House, no? So, kung sa kwart pa, ipasiguro pa mo lang ang proseso sa budget, ang pagbalay sang budget. Kung ng taon naton, ang budget subong sang kwan, sang mga existing naton, ng mga regional offices, yes. Naanula na siya kung ng taon may arang budget sa 6, may budget sa 7. Sa number 8, probinsya sa Negros Occidental ang mayara sa masobra 48,000 ka mga bag-o nga botante. Sa July 15 nga Election Registration Board hearing, 48,453 ka mga bag-o nga botante ang nagdugang sa probinsya. Ang syudad sa Bacolod ang nag-record sang
954 ka mga bag-ong abotante. Nagakasayuran sa karon nga ang Negros Occidental as of July 15 ang may 1,954,679 ka mga voters. Nalakip naman diri ang Bacolod City. Ang Bacolod City as of July 15 ang may 340,828 ka mga botante. Padayon pa sa karon ng voters registration. Ini magalawig tubtub sa Setyembre 30. Padayon ang paghaylos ng COMELEC sa mga wala pa sa gihapon makaparehistro nga magparehistro na kag likawan ang pagginutok sa ulihi nga mga inadlaw padulong sa deadline. Sa number 7, nag-surrender nga katapos ang NPA gitudlo kun diin natago ang iyang armas. Gitudlo sa nag-surrender nga anay parte sa nabilin nga puwersa sa Northern Negros Front sa NPA ang mga armas nga ginpangtago matapos naglunta ng enkwentro sa barangay Pinapugasan sa Escalante City sa Pebrero 2024. Sa report ng 79th Infantry Battalion, na-recover sa lugar ang isa ka assault rifle 5.56mm o kung M653 nga may 7 ka mga bala kag magazine. Antes ini, na-recover man sang Army 2 ka mga M14 rifle, isa ka Garand rifle, isa ka 12-gauge shotgun kag mga bala sa nabukid nga bahin sang Don Salvador Benedicto sa nagligad nga semana, pinaagi sa impormasyon nga ginhatag sang anay rebelde. Sa number 6, road rage nagluntad sa Dalan Lacson sa Bacolod sang magbungguanay ang duha ka mga pick-up. Pagtapungulay sa mga driver nakuhaan sang video. Nag-ala mixed martial arts o kon MMA fight sa tunga sang karsadang eksena sang maglabutanay ang duha ka mga driver sa nagluntad nga vehicular accident sa Dalan Lacson kainas sang aga. Makita sa video nga samtang nag-set up sang drone si Bitaw Deputy Chief Jose Antonio Robelio nagalagsanay na ang driver sing isa ka puti nga auto kag pick-up. Ginsiling ni Robelio nga duha ka mga pick-up ang nagbungguanay pero naakig ang driver sang auto kag nagsinabtanay sila sang driver sang pick-up matapos nagbalabag ini sa iya alagyan. Nagwa nga imbulbado ang pick-up sa pagkabunggo sa isa pa ka orange nga pick-up, rason nga nagdulog ini sa karsada. Gilayo naman nga napunggan sa mga traffic personnel ang ila pagtapungulay. Sa number 5, isa ka mananagat ang missing sa Victoria City. Humalin pa sang Sabado nga missing ang isa ka mananagat nga ginkilala kay Leodigario Brosas, 24 anyos matapos gidaligar na hulog samtang natulugan sa fishing boat. Sunog kay Philippine Coast Guard Negros Occidental Commander Jansen Benjamin, alauna sang kaagahon sang Sabado sa natukiban sang crew sang fishing vessel nga wala na si Brosas sa iya ginahigdaan samtang yara sila sa baybayon sang Baligyan Island, Concepcion kag Cadiz City. Giliyon sila nga nagpahibalo sa Coast Guard kag tag-iya sang sakayan. Anom ka crew sang fishing boat dala ang missing kag natulugan man sila sang mahulog ang biktima. Parayan ang search and rescue operations sang Philippine Coast Guard. Sa number 4, Cabancalan City Mayor Benji Miranda ang willing nga magbayad sa nagserbe support staff sang COMELEC Cabancalan sa barangay and SK elections sang 2023. Ini kasunod man sang ginpagwa nga opinion sang regional elections lawyer sa idalom sang Negros Island Region. Ginsiling ni NIR COMELEC Regional Elections Director Lionel Marco Castellano nga nagadepende na ini sa LGU. Kung may budget ang LGU, sarang mabayaran ang mga yadtong nagserbe nga support staff sa nagligad nga BSKE. Suno kay Castellano sa bahin sang COMELEC, hindi man abi sila makapain sang pondo nga wala nadala sa General Appropriations Act. Sang 2023, ang COMELEC Cabancalan kag Himamaylan ang nag-hire sang support staff nga kuntani sa pagsulundan wala na ginatugot sa BSKE. Suno kay Mayor Miranda, ginhatagan siya sang dokumento sang COMELEC para sa amo nga legal opinion pero luyag niya nga masigurado ang legalities gani iya man ini nga gin-refer sa iya nga city legal officer. 660 ang support staff nga gin-hire sang COMELEC Cabancalan kag 221 naman ang sa COMELEC Himamaylan.
5,500 pesos ang honorarium sang tagsa o kung 3.7 million pesos ang suma total sa Kabankalan kag 1.2 million pesos naman sa Himamaylan. Antes mag-resign ang COMELEC officer sang Kabankalan nga si Jonah Cabanilla ang nagbayad na sa support staff sang tig 2,000 pesos gikan sa iya nga personal funds. Ang ako na mo, tanaw naman kung may kuha sa legal, kag i-recommend sa atong sang city legal nga okay mga pwede. So, sining amon sa supplemental budget namon, ako na siya allocaran budget sa supplemental. Para nga, within this year, matagaan din sila, hindi naman this year. Naintindihan taman na sila mo, kaya nagpangabudlay man na sila. Sa number 3, linibo nga mga empleyado sa modern jeepney ang nag-upod sa isa ka transport caravan. Nag-idas ang mga buses sa palibot sa Bacolod City Government Center. Sang mga katapo naman sa modern jeepney organization ang nagpatigayon sa transport caravan sang inila nga hapon. Panawagan sang grupo nga hindi ang pag-suspend sa Public Utility Modernization Program ang sabat sa problema sa transport sector. Ginsiling ni Cora Ocalina, Secretary sa Bacolod Modernized Transport Organization, ilagin tuman ang ginmando sa gobyerno sa tuyo nga mapasanyog ang transport sector. Gani mas nagakadapat nga sila ang pamatian kaysa ibutang sa alang-alang ang palagabuyan sa masobra 2,500 ka mga empleyado sa mga kooperatiba kag korporasyon. Damlag pa, nagpagawa sang resolution ang Senado nga nagasuporta sa pag-suspend sa modernization program agud ma-review kag mapaayo ang programa. Solusyon, hindi suspension. So ang amon, kung i-suspend nila ang modernization, ari kami aga-support kami sa program ever since. Nakita nyo, halin, gin-propose ang government in nga program, believing in the program of the government, gin-embrace namon. Karon i-suspend lang. Nga nagapangabay kami kung ginpamatian ang wala nagpati sa programa, why not kami? Nag-comply kami, dapat updan kami sa gobyerno kay this is their program. Sa number 2, Purok President nga napilasan sa sulog sa Barangay 16 sa Bacolod ang napatay. Nagtaliwan si Alejandro Tiad, ang Purok President sa Purok Kingfisher A, Barangay 16, Siyudad sa Bacolod, matapos nga nakaangkon sang paso sa lawas sa sulog sa lugar nga nagluntad sang Agosto 1 sang kaagahon. Inyang ginkumpirma ni Punong Barangay Jason Ligaya. Ang biktimang nag-angkon sa mga paso sa lawas kag ginbudlayan sa pagginhawa sa natabo nga sunog. Ginalegar nga ginbalikan ni Tiad sa sulod sa nagakasunog nila nga balay ang sinuptan niya para sa pag-eskwela sang iya kabataan. Na-trap siya sa sulod pero tigayon nga na-rescue sa mga bumbero. Sunod sa Bureau of Fire Protection Bacolod, 15 ka mga balay ang natupok sang kalayo sa amo nga sunog kag nag-overheat ang ceiling fan nga ginatudlo ginhalinan sang kalayo. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Naglabot sa 195 tanan ang mga red zones o kung lugar nga ginakabig nga fire-prone areas sa Bacolod City. Plano karon sa syudad sa Bacolod nga magpatukod sang on-site nga housing project sa sining nga mga areas para malikawan ang pagluntad sang sunog. May report si Nico Delfin. Hindi naluyag ni Mayor Albi Benitez nga magbalik sa iladaan nga ilistaran ang mga nasunugan nga pamilya sa Purok Kagaykay sa Barangay 2. Inibangod sang sulit-sulit na nga peligro nga nagaluntad sa ginakabig red zone o kon fire-prone area. Gani magluwas sa relocation site, ginaplano sang syudad ang pagpatukod sang on-site housing project ilabi na sa ginakabig red zones. Patukuran sila sang ilistaran sa mismo nga lugar nga ginaistaran nila o kon malapit lang sa ila. As of today, they have identified 195. But still counting. Ang estimated natin will be over 200 red zones nga katagan na priority to ensure that we can implement mga safety measures. Part of that, there are several proposed solutions sa kay laban man ni sila nga loyag nila on-site na development. So, if pumastorya naman ng landowner kung magpasugot man lang, and we can start from there na maging on-site ang ilang relocation. In other words, on-site, it cannot be as is where is. Kinahanglan mahimuon ka to
to conform with mga building standards, safety standards, fire code, and all those things. So ang isang ginaplano ni Councilor Vladdy to at least engage them so that if ever they rebuild, no, if ever makuha nila ang ownership ng property, they will conform sa atong mga safety measures. Sa records ng Bureau of Fire Protection, naglabot na sa 195 ang na-identify nga red zones. May 7 ka mga barangay sa syudad ang nakabig fire-prone barangays. Inimong barangay 26, 27, 28, 30, 31, 35 kag barangay 40. Kalabanan sa mga red zones, mga ginapunsukan sa informal settler families kag ang mga balay naga-inikit-ikit kag himo sa light materials. Sa pagsinapol sa mga lokal nga opisyales sa pamunuan sa Bacolod BFP, nakasugta ng pagpasanyog sang Community Fire Auxiliary Group kag ang pagdugang sang communication equipment. Familiar the mga problema when it comes to our communication. Medyo gagkaano kita kay ang aton na Bureau of Fire, mostly contact numbers is landline. So nag-ano sila kay Mayor na if makaano sila mga mobile phones kay subong yung soligi na mobile na gidman. So okay naman na kay Mayor. And syempre may mga ano kami no, may mga plans kami na mag-assess gid sa ato ng mga red zones. So siguro by that fact, so muna silang ato na ma-coordinate sa Bureau of Fire. Then the second is output man sa ato ng workshop, din ibutang ang fire extinguisher. Apart sa barangay responsibility, ang ato na tanod is the crowd control. So training na ang tanod sta. So siguro we need refresher course for our tanod. Humalin sa Enero, tub-tub Hulyo, may 192 na ka mga fire incident ang na-record sa BFP, kag 77 diri ang residential fire. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, liwat nga nagbukas ang Gintubdan Mountain Resort sa La Carlota City matapos ini nga magsira sang paglupok sang bulkan kanlaon. May report si Romeo Subaldo. Ang amo sini katahom sang busay abaga, aliwat na nga masaksihan kag pwede mapaliguan. Ang pagsaka sa kabukiran nga parte sang Mount Canao Natural Park ang liwat na nga ma-enjoy. Ang matugnaw nga klima kag naga-fog nga palibot sa may barangay Araal ang sarang na ma-experience liwat. Liwat na ginbuksan ang Gintubdan Mountain Resort sa publiko. Magluwas sa Busay Abaga, ginbuksan naman liwat sa publiko ang Busay Oro kag Busay Mayor. Gintugutan na sang DNR nga masudlan ang ini nga mga busay kasunod man sa ginhimo nga clearing sang trail pasaka sa sini nga mga lugar. Kag pati ang paborito nga palaliguan nga spring water bukas na liwat sa publiko. Hubalin sang June 4, temporaryo nga wala gipasudlan sa mga bisita kang turista ang spring water matapos maglupok ang bulkan kanlaon sang June 3. Nag-color blue ang matinaw nga tubig bangod sang sulfur nga gikan sa bulkan. Ang mga busay nangin apektado man sa paglupok sa bulkan, naglubog ang tubig. Pero subong, nagtinaw na liwat. 3 pa lang ka mga busay sa karon ang ginbuksan sa publiko. Barb, at least tumay pala nga buhay ang liwat ang mga pumuriyo dito sa area, Barb, na nagasilig sa tourism industry. Kabay pa mingo nga tayuyo na, hindi na maglupok pa. Kabay pa, hindi na gid. Kaagap ito mga balita sa Negros Subungan Lao. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padahan kami nga magapangalagad sa Negrosano. Nako si Barbara Mijares. Tugtub sa buwas, ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.